Mga kapuso, presensya sang armed group sa probinsya sang Iloilo ginamonitor sang IPPO bangon sa posible paggamit sa ila sa tihonsang eleksyon. Si John Sala nakatutok live sa barangay Kagbang, Uton, Iloilo. John? Jert, tinutuyo sang Iloilo Police Provincial Office nga wala sang may mga ma-record nga major incidents sa tion sang eleksyon subong nga tuig. Ganila na sa karon ginapadala man ang mga impormasyon nga may ara sang posible magamit sang pagpamahog sa tion sang piniliay. Magluwas sa madinalagon nga pagpatigayon sang nagahilapit nga eleksyon ginatutukan man sang mga ahensya sang gobyerno ilabi na sang kapulisan ang seguridad kag kalinong sa piniliay. Bangon sini padayon nga ginamonitor sang Iloilo Provincial Police Office ang mga makabig pa nga remnants sukon mga nabilin nga miyembro sa mga private armed group sa probinsya nga posible gamiton sa pagpamahog kag pagpamakal sang boto. Meron tayong potential funds na tinitignan na sa tingin ko kung hindi ma-monitor it is capable. We were tagged as criminal gang but this is utilized as potential private armed group. Wala naging detalye pa ni Colonel Razalan kung sanday sino kag ano nga mga grupo ang nasambit nga mga individual apang suro sa iya. Kadamaan sa ilang halin sa 1st kag 2nd districts ang Iloilo. Magluwas sa mga private armed group ginatutukan man sang IPPO ang mga lugar sa boundaries sang Iloilo Province kag Capiz nga ginapahayag may presensya kag aktibidad sa mga rebelde nga grupo. We are on top of the situation. Palagi naman kami nagko-collaborate with the Philippine Army. Pipilitin namin na hindi sila makakapag-launch ng any atrocities. Siyam tanan nga mga lugar sa probinsya sang Iloilo yara sa karon sa COMELEC watchlist areas nga ginalakipan sang banwa sang Kalinog nga yara sa red category. Samtang ang Haniway, Leon, Maasin, San Joaquin kag Badyangan ang yara naman sa orange category. Ang Ahoy, Lemery kag San Dionisio ang yara naman sa idalom sang yellow category. Kahapon ginhiwat ang Peace Covenant signing nga ginpangunahan sang COMELEC kag PNP upod ang DILG, AFP, PCG, PIA, DepEd kag pila ka mga political aspirants sa probinsya sang Iloilo. Tinutuyo sini ang pagpatuman sang matawhay, matinlo, hayag kag patas nga eleksyon sa palabuton nga Mayo 12, 2025. Jert, magluwas sa posible paggamit sa mga private armed groups, ginapadalman man sa karon o kung ginamonitor man sa karon sang COMELEC kag sang PNP ang pagdata sang vote buying. Ilabi na nga pinaagi subong sa mga online fund transfers ang vote buying sa mga eleksyon. Jert? Madam Ogen, salamat sa detalye. Kapuso John Sala.